Sa nagapanguna nga balita, masobra 10% nga saka sa per kilowatt hour nga sukot sa kuryente ipatuman sa Iloilo City subong nga bulan. Samtang masobra piso sa kada kilowatt hour ipatuman man nga saka sa electric rate sa Bacolod City. Si John Sala nakatutok live sa barangay Zamora Melieza, Iloilo City proper. John? Jert, dako nga perwisyo suno sa mga konsumidor ang pagsaka sang presyo sang per kilowatt hour sang kuryente. Gani suno sa ila, magakinot sa sila anay kuno sa paggamit sang ila mga appliances. Pagpanahi kagang gamay nga sari-sari store nga ini ang mayor nga ginakuhaan sang income sang pamilya ni Debbie. Suga, electric fan, TV kag refrigerator ang kalabanan nga ginausar nila nga appliances sa sulod sang ila balay. Sa nagligad nga bulan naglabot sa 383 kilowatt ang ginkonsumo nila nga kuryente. Gani naglabot sa 4,349 pesos ang iyang bill. Apang bangod kulang pa ang budget ni Debbie. Utay-utay ang pagbayad sinisang bill pinaagi sa mobile application sa More Power. Sa December 2025, 11 pesos and 35 centavos ang per kilowatt hour rate sang More Power. Apang subong nga Enero, may 1 peso and 31 centavos per kilowatt hour o kung masobra 10% kapag saka. Yara na sa 12 pesos and 66 centavos per kilowatt hour ang bagong rate sa More Power. Butsilingon, sa pareho nga konsumo sang kuryente sang pamilya ni Manang Debbie, hindi magdubo sa 500 pesos sa igasaka sa ilabil. Dugang kuno ini nga palasanon, ilabi na nga halos tanan subong ang mga balaklon ang nagasaka man ng presyo. Dako gid sa nga burden sa amon kay ti sa wala pa gani nagtaas nabudlayan na kami. To subong nga nagtaas pagid ti mabudlayan pagid kami ni magbayad. Suno sa More Power pagsaka sa presyo sa kuryente sa wholesale electricity spot market kag pagnipis ang supply sa kuryente bangod sa mga scheduled kag wala ginalauman nga mga outages sa mga power plants ang rason sang electric rate hike. Ang natabo lang gid ini Sir John nga ti subong nga bulan January nga nagmahal pagid ang presyo sang kuryente plus may mga charges. Apang hindi lang More Power ang magapatuman sang increase. Ang Ileco 1 magapasaka man sang rate sa masunod nga bulan. Nagahulat pa sang evaluation kung pilagin ang igapasaka nga sukot sang electric cooperative. Ang aton rate sa spot market, ang ginakuha natin sa kuryente kung kulang aton sa demand naton requirement from 6 pesos last month, subong I think more than 12 pesos. So that amount to increase ang aton rate. Samtang nag-anunsyo man ang Negros Power sang 1 peso and 6 centavos nga pagsaka sa residential electricity rate sa ila franchise areas, epektibo sa January nga billing. Butsilingon halin sa 12 pesos and 4 centavos per kilowatt hour, mangin 13 pesos and 10 centavos na ang bagong rate. Primarily it's because of the generation charges na cost niya siya sa duration sa capacity sa mga planta diri sa Visayas. That's number one. And the other one is the congestion sa Parigino natin from Mindanao to Visayas. These factors all contributed sa spike. Gani dismayado ang pila ka mga konsumidor kasubong ni Sylvia nga may madamong appliances kuno nga ginagamit sa iyang balay kag tiyanggi. Ang 1.8 ko siguro makadto na ni sa 2K plus. Amo na tani hindi lang tani magpatama. Taas bala kay dako na kit. Dako na ng piso eh. Jert, panawagan sang mga konsumidor nga kuntani hindi man kuno magsigi-sige nga every month may ara sang increase ilabi na nga nagahilapit ang tig-ilinit kag madamo ang mga expected nga magatinir sa ilang mga balay kag maggamit sa mga appliances kaangay sang mga electric fan kag aircon. Jert? Madamong gid nga salamat sa detalye, John Sala.